Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa kabilayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumanahan sining waragwagan. Madamugid nga salamat. Good morning, good morning. Good morning, Gid, sa aton mga pinalangga nga mga managpalamati. Tub-tub sa malabutan sa aton nga tingog, diri sa Diva Easy Action Radio. Ari kita naman sa aton nga programa, kadalagan sa agrikultura, nga ginadulong sa inyo sa Department of Agriculture, Regional Office 6. Sa pagpanguna sa aton nga Regional Executive Director, Ma'am Remilian Ricoter, kaupod ang iya duha ka Technical Directors, Engineer Albert Barogo, kag Dr. Peter Sobrevega. Sini nga aga, bulubog na ang panahon kag kabay pa nga nakapangapinang aton nga mga manugpalamati, no, nga aton mga mangunguma, nga aton mga ngista, ang aton nga mga farm workers, sa mga farm laborers, kag tubtub gid sa tanan-tanan nga malabutan sa aton nga tingog dili sa Negros Occidental, kag bisan siguro sa mga parte sa Panay kag sa Guimaras nga island kung makahabyog ang aton nga tingog didto. Good morning sa inyo tanan dira. Basta ni nga aga, may isa kita ka kaupo diri sa Office of the Provincial Agriculturist, no, ang aton nga focal person sa coffee and cacao nga mga special commodities. Isa man ni siya nga ginatutukan naton diri sa probinsya sang Negros Occidental. So aton siya subong makaupod kag ihambal niya sa aton ang mga updates, ano naman subong ang status ang aton nga industriya when it comes to cacao kag sa coffee. Kag at the same time, ano pag gid ang mga future nga program siguro, no, may balaan naton, sir. So hindi na subong hindi man ni siya liwan sa inyo nga akon nga upod subong tungod kay sa madamo nga tinion nabatian man ninyo ang iya nga tingog kag kung paano man niya gina-advocate ang programa diri naton sa probinsya sa Negros Occidental. So partner, no, di ko na ni siya nang iban pa ko ni partner ko na gini siya. So let's welcome aton nga ginaabi-abi ang aton nga kaupo diri sa aton nga programa, no, si Sir Marjo Balinas. Sir, good morning. Hanggaga sa tanan nato nga tagpalamati kag mayong aga Bacolod, Negros, Western Visayas kag bilog na kalibutan nga malabutan sining aton signal. Sa gihapon nag-abi-abi kita sa aton mga kauturan sa kabukiran, kapatagan, kalalawran kag bisan pa sa aton sining mga kahigtuka nga mga pumuluyo nga bisan pa nga masako-sako sa mga kadalanan, sa mga merkado. Sa gihapon aga pa nagabugtaw kag magapamati, magalantaw sa aton sining broadcast para mabatian kung ano nang nagakatabo sa update sa aton sining industriya, hindi lamang sa mais, humay, kundi sa kakao kag kapi. Kaya ang kapi halos sa tanan nga mga commodity amo ini ang wala punaw kag wala madula sa tasa. Kay adlaw gabi, rain or shine, El Nino, El Niña, pagbugtaw sa aga, ang kapi una sa tanan. Forget, no? So, before galita mag-proceed, sir, no? Gusto natin nga tamyamon sa mayong aga nga aton nga pinalangga man diri nga gobernador sa probinsya, no? Nga nagasakdag ba sa aton nga programa. Good morning gid sa aton nga pinalangga gobernador, Eugenio Sebong Lacson, kaupo ng iya nga vice gobernador Jeffrey Ferrer. But of course, ang aton nga lister nga makaupod sa Office of the Provincial Agriculturist, no? Headed sa aton nga Provincial Agriculturist, Dr. Gusto niya tawagon niya nga si Dr. Francis Raul Kausing. Kang iya sining full name is Edmundo Raul Kausing. Pero gusto niya nga tawagon Attorney Diaz kag sa aton sining provincial agriculturist, simple and very effective, Dr. Francis Kausing. Yes, no? So, Sir Margie, sakto gito ginambal mag-ina, no? Nga ang aton gali nga kape, no? Kag ang aton nga sa mga areas niya, sir, nga iba niya ang kokwa or ang sikwati. Sikwati, no? Amo ni ang kaupod nila sa pagbangon nila. So, next to their partners. Actually, sa ang aton sining Negros Occidental Island, natunga ni sa Duaman. Yes. Kung sa Oriental ka, magbugtaw ka to, 90% ng mga tao sa Oriental, sikwati, kakao ang ginainom kunaga. While there is Occidental, kape
nga maisog ang ila siniyang pangtapat sa aga. Yes, no? Bulong sa kabugnaw kag at the same time do mapreparar ang aton nga sulok-sulok nga para nga mag-atubang naman sa mga ulobraho naton. Isan kita sa kusina, sir, no? Pagkabugtaw sa aga. Kay ang abilidad sang kape, wala na ibaluan sang nagainom sang kape nga ang kay kun ang aton nga coconut, ginatawag ining coconut tree naton is the tree of life. Ang ato naman nga kakao, ginatawag ini nga the tree of love. Wow! While nga ang ato nga kape, amo niyang ginatawag nga the tree of peace. Of That is peace. why nga kumakatayhong ikaw sang tasa sang kape, nagatayog ang panungduman mo kag nagalinong ka sa imo sini nga pulungkuan. Bagoy na, sir, nga nabalaan ko sini nga aga halin sa ibo, no? Nga may mga punchline gani, may mga hashtag nga aton nga mga commodities subong sa Negros. So but seriously, sir, balikan nato ang aton nga programa diri sa Negros, no, sa kakao kag sa kape, no. Unaon to siguro, sir, ang kape. Okay, so sa buong aga nagligad naton yung mga episodes, ginorient naton sila sa aton mga programa sa kape. So ano, sir, subong ang aton nga mga activities na related sa kape kag diin na subong hasta ang aton nga mga proseso sining. Okay. Ang kape sa Negros, isa inisang landmark nga history sa bilog nga kalibutan. Okay. Tungod kay sang since 1945 to 1991, ang Kape Oriarte o kung ginatawag nga Malayba Coffee from Pontevedra to Canlaon City, nagalapad din siya sa 1,200 hektaryas o kung 1,200 hectares. Kag ang ila sining working force during the time 1,000 ka mga lalaki kag 700 ka mga babae. Wow, Imagine na, statistics. naga-export na kita sang kape since 1945. Kag at the same time, ang Negros Occidental, silently, before nga nag-boom ang aton sugar industry, ang kape naton diri sa Negros Occidental, nagindala kag ginpabantog sang mga Oriarte brothers, amo ini ang naghatag sa aton sang ngalan sa International Trade of Coffee since 1945 to 1991. That is why nga subong sini ginpadayon naton ang recovery naton sang kape naton. Kay from 1991 nga nag-start ang land distribution o KONDAR, Department of Agrarian Reform. Ginpanagtag ang duta from BOS to land distribution, CLOA, etc. so on and so forth. Ang aton sini nga kape from 10,000 hectares nagnubo hasta nga nakadabot kita sa 1,000 hectares na lang or less than that. Pero tungod kay ang aton sini national government naglantaw sang credibility kag ang profitability sining commodity nga kape sang 1990 sang year 2000 ang aton sining national government nagpapanaog sang mandates sa DAR, sa aton nga DTI, sa aton nga DA, sa aton sining PCA, kag sa iban pa nga mga line agencies nga kinanglan i-strengthen kag liwat bangunon ang aton sining nga coffee industry diri sa pungsod Pilipinas. Okay. That is why nga from then on liwat naton gin pabangon ang aton sining production sang kape kag gin amat-amat naman naton bisita kag gin reactivate ang mga farmers naton kag mga kadutaan nga abandonado para nga liwat tamnan sang kape. From year 2000 to 2013 naka-amat-amat kita recover from 1,000 to 1,005 until now naka-recover na kita sa total land area sa kape nga naglabot sa 2,782.550 hectares na subong. Wow. So with that kind of expansion, no, until today, pila ka porsyento, sir, ang nagapamunga na sina? Actually bisan magsiling kita nga 30 to 40% ang iya sini nga subong productive stage, but then nakabawi-bawi kita unta
sang aton sini nga produkto sang kape. Because nga ang aton kape diri sa Negros, the whole Philippines nagasalute sang sabor sang kape naton. One of its kind nga kape tungod kay ang aton diri duta sa probinsya sang Negros o kun sa isla sang Negros Occidental kag Oriental, isla sang Negros, pinakanamit nga kape sa bilog nga Pilipinas, even sa bilog nga kalibutan tungod kay ang aton duta diri blended kag fertile kayo nga aton duta, unlike sa iban nga overuse ang duta kag ang duta nila daw something naga-affect sa flavor, quality sang ilang kape. Oh, minito say sir na may ano na gitagali di may distinctive na gitayang Yes. taste ang ma-develop nga tatak Negros nga coffee. Yes, may ara So kita. as far as ano sir nga mga pungsod na subong aton na baluan nga naga-consume sa aton nga ginadala abi sa aton nga mga ano di mga kababayan naton diri sa Negros nga dala sa Actually, ibang pungsod. subong may ara kita Canada, Spain, China, sa US, kadamo na kaga more or less mga 50 to 60 international countries ang naga-consume sa aton kape. Okay. Galing kay masyado gid ka short sa aton sining locally grown coffee. No? Kay Dili pa lang daw medyo ubos na nga. ubos na short na kita. Sure na sir. So far sir, ano ang mga nakapasar na nga mga grupo naton nga may manami na nga packaging and quality sa when it comes to ano na inang putting them in the market? Actually, base sa 2 years ago, ang Philippine Coffee Quality Standards. Competition nag-hiwat sang competition sa the best coffee in town. Wow. Diri sa Western Visayas, ang nakapasar from Guimaras, Antique, Iloilo, Capiz, Aklan, kag Negros Occidental, including ang what is this? Oriental. Ang Oriental, the whole Region 6 ang nakatap sang kape from Negros Occidental. Wow. Amo ni ang kape from Victorias, iya sang Victorias. M3CG. M3CG, wow, that's a Kag ang iya sang Himamaylan, iya ni Carmen's Brew. Owned by Carmen Gonzales and Roy Gonzales dira sa Tonggo, Himamaylan. Oh, So, ang sa Minuyan, Morsha, iya ini-organize man sang inyo alagad ang Minuyan, Morsha, Marginal Coffee Growers, no? Ila ni Teddy kag ni Joy Cañete nga nakakuha kita sang Define Robusta, no? Ang pinakanami kag pinaka specialty coffee in Robusta variety. Base sa aton sining pag-participate sa Philippine Coffee Quality Competition. So congratulations gali sa imo sir no kag sa aton gali nga mga winners dyan sa Victorias kag sa Minuyan kag Morsha kag Himamaylan. Mamaylan, okay. So, mean to say na nakita na gid naton galing may aragid sa quality nga ginakapta ng aton nga mga coffee growers. So, sa aton nga mga manugpalamati naman dra no. So, may mga ara kita sir may ara bala kita the plantation type or mga backyard lang inisa nga mga sources of coffee naton dyan sa Negros. Actually, may ara kita nga backyard or farmers type. May ara kita nga commercial plantation type. There is a north, may ara kita demo farms nga ginapanagiyahan sang mga Escalante family nga nagalapad dinada from 7 to 10 hectares. Wow. Diri sa south, may ari kita diri 12 hectares commercial plantation type nga ginapanagiyan ni Mr. Roy and Carmen Gonzales. Nga sa diin ang production sang coffee from 1 ton to 3 tons per hectare. Wow. So nakuha nila ang pinaka minimum and maximum production sa coffee. Wow. Unlike sa aton mga farmers type o kung backyard type, nga dira na sila sa 100 to 200 kilograms per hectare in terms sa production rate.
Kay ang sa ano niya sa farmers type nga ano natin nga growing area is doon na nangin ano na sa nangin part na lang na sila sa ilang farm activities. Pero si wala sila so mas ga focus on the coffee production lang kay nangin isa lang na sa ilang nga mga ginagrow nga mga tanom. Siguro that's one of the reasons nga nubo. Actually, taking for granted sa atong mga farmers, kay iban ginaserbi nila nga kudal, o kunang iban ginaserbi nila nga for their own sources, household use, no? Parang at least hindi na sila magpangita sa iba, no? Okay. So, minito sina, basit ako maghapon ang ilas na sa production, but only nga, wala na laging baligya, that's why wala na baluan ang kilo. Pero, as you can observe nga, inigali nga mga produkto nila, ginakaan man nila, so minito sina, that's still part of their production nga. Actually, sa consumption, no? Base na to sa consumption nila, mas gina-prefer nila nga may gina-serve nila o kung ginatago nila, hoarding or gina-stock nila ang ila sining produce sa kape para nga within 365 days a year may continuous sila kag sustainable nila nga supply sang kape sa balay. Okay, so may nagapalamati sa mga amo sina nga mga farmers, no? Ano sir ang nami nga tempo or I mean like for example diin nga stage sang pagpicking sang coffee din mo sa dampi nga stage pwede mo siya matago na nga bala nga maka-stay siya for a longer time. Okay. So mauna kita guro sa ginatawag nga planting sang kape, no? So kung magtanong kita sa kape, sa mga beginners kung sa mga bag-o nga mga planters nga gusto mag-convert sang ila sining nga mga duta from sugarcane to coffee o kung ibalik nila kay ang history from coffee to sugarcane. Subong sini gusto na sila magbalik liwat sang kape instead sang sugarcane. Okay, so ano dapat mo? So kinahanglan i-timing ninyo nga onset sang rainy season. Rainy season. Tigululan, no? Tigululan. Okay. Para nga hindi matiga ang duta kag mahapos magtanom kon rainy season. Kay ang kape nagakinahanglan sang sufficient o kon enough water supply. Okay. Ikadua, i-observe nila ang proper planting spaces sang kape. 3 meters by 3 meters. Butsilingon sa isa hektarya, makakonsume sila sang 1,111 seedlings. Kag before sila magtanom, kinanglan may napreparar sila nga shade, no? O kung magtanom sila anay isang saging nga tordan, saba, lakatan, or kardaba. Amo na ang ilang i-service shade, temporary shade, samtang gagmay pa ang ilang kape. Okay. Ika-tatlo, kinahanglan i-maintain ang kape sa kataason nga 3 meters lang, hindi pagpa-kahuyon o kung pagpataason ang aton sining nga kape. Kay the moment nga magsobra sa 3 meters ang kataason sang kape, kag sa ulihi magkahoy na siya, kag magulang na siya, hindi na sa produktibo, unproductive na siya. So, from 2 kilo. Anong dapat mo para mag-maintain? I-rejuvenate nila, no? Okay. I-rejuvenate nila. Sa rejuvenation, kag rehabilitation, kinahanglan na ang ginatawag na technical assistance, kag technical expert, nga pwede ninyo ma-request sa inyo nga mga local agriculture office, sa city or municipal agriculture office. Yes, na para magiyahan sila. Okay. So, ang kape, kung from seed ka magtanom, mga almost 3 to 4 years kag makarbis ka. Pero kung magtanom ikaw, sining ginapanagtag na ton nga mga seedlings, nga clones, kag grafted, mga 2 years makastart na pamunga ang aton nga kape. Wow, okay. Imagine nyo mga abyan mangunguma, abyan mangingisda, kag abyan mamumugon, nga ang aton nga kape, makastart ka lang pamunga sa isa hektarya, makaharvest ka lang 450 kilograms, 450 kilograms, kag harbison nimo nga luto tanan, fully ripe,
pula ang liso, ibili nimo ang green, hindi mo paghamruson ang imo nga kape. Para nga may quality ikaw, kag may presyo ikaw sa merkado. Yes. Sa 450 nimo ka kilo nga starting sang harvest, ibutang naton ang farm gate mo is 100 pesos per kilo times 450, may 45,000 ikaw, no? 45,000 a year sa kapi ina sa first harvest mo. Amo na ang amon experience sa mga plantation type. Okay. After harvest, imo naman sa i-rehab, tanan nga unproductive nga mga sanga, Kakason. imo nga i-prone o kung i-detap nimo ang nagasaka o kung nagataas nimo nga mga ugbo sa kapi, i-detap mo siya, i-maintain mo gyapon ang 3 meters nimo nga height sang kapi. Pag next harvest nimo, from 450, ma-increase na siya sa 1,000 to 3 tons per hectare. Imaginable na. Wow. 3 tons, 3,000 kilos per hectare times 100 farm gate. Pila? 300? 100 times 3 tons, mga almost 3 million. Wow. Or 300, 300,000, butang mo, ka oh. lang, mag 300,000 ka na lang per hectare. Okay. So, bawa ka namin isang iyang projection, sir, no? So, ano naman, sir, ang mga posibleng mga challenges na ma-encounter sa isang aton nga manguma kung mag coffee growing siya? Okay. So, ang challenges sinada nga kinanglan ang kape pareho sa aton nga tao. Nga kung nagkakaon kita 3 times a day, hindi lang niya gali sa kape. Kung nagkakaon kita 3 times a day, at the same time, ginadispose naman na siya, no? Ang aton nga kape, o kung tanan naton nga crop sa uma, nga nagatubo sa duta, kinanglan nina sila pagkaon every 3 months. Kinanglan every 3 months, mag-abuno ikaw, o kung maggamit ikaw sa commercial nga abuno, o kung organic nga abuno. Bisan 100 to 150 grams per tree ang ma-spend mo, o kung 1 ka kilo, 2 ka kilo nga organic every 3 months, may pagkaon na ang imo sini nga kape para nga i-support niya sa quality kag size sang iya nga bunga, kag kadamuon sang iya bunga. So, sa ano naman, sir, ang mga tips nimo nga, like for example, pag-maintain sang iya nga katinlo, ano ang dapat nila nga himuon? Okay. So, ang kape, pwede mo ni siya every month ma-weeding, no? Round weeding lang. Diyan lang sa palibot sang iya puno. Okay. 1 foot, no? 12 inches. Diyan lang, hindi pag hilamunan ang bilog nga area. Ikadua, tandaan nyo nga every time nga maghilamon ka mo, apply ka mo sang ginatawag nga fertilizer o kon organic fertilizer. Okay. Next, kinanglan ang area nga tamnan ninyo lapit sa tubig, lapit sa near the water source. Para nga in terms nga may El Nino, Yes. lawig ang tigilinit, mapos may kwaan sang tubig. Yes. Or may ara ikaw nga partial seeding sa imo nga kape. Next, kinanglan pirmi ikaw magbisita sa talamnan nimo sang kape. Okay. Kay mas maayo pang kawatan kay polycheck ang imo nga talamnan kag kung saan siya maharvest. Sang sa kita nga tagiya, hindi kita kabalo kung saan maluto, ano kadamo ang bunga sang kape mo. Pero ang kawatan niya, kadalabaya, ginatangla yang kape mo, ay niya, sa amo nga bulan, mabalik ko da, kag magdala sang sako, kag mamupo ko sang kape nila. So, muna ang isa sang mga masakit nga mga kamaturan ang nagakatabo sa kapihan ni farmer, kay wala sila gana ya magmonitor sang production sang ila kape. Nalipatan nila nga si kape, nagakinanglan sang ila nga tender loving care. Sakto na. Amo Sir na. Marjo. Nga ikaw yang nga nagtanom, dapat ikaw ga monitor kung saan ka ma-harvest. Hindi yang ang imo nga ang ano to ya, ang manog kuha to ya nga wala ya kalabot-labot sa imo nga mga ano na investment ra imo nga
kahago na daya tanan-tanan tapos siya pa yung monitor kung saan harvest ikaw yung iya. Wala ti sa balay ka lang niya. Wait and see, no? Wait and see attitude. Kung ikaw nga tagiya ka pangumpra kapi, imo kumpra, imo kapi. Ti way ka nagakadto sa field mo. Ti kinanglan this time. Kaya ang kapigadoon naton subong, sobrante kayo, kinanglan, kadtuan mo ang imo kapihan, hawanan nimo, hindi nimo pagpabayaan nga masiot ang imo puno sang kapi, para nga at least, bisan layo ka pa sa imo farm, makita mo ng puno sang kapi mo, kag makita mo ang mga bisita mo, adlaw-adlaw, sa idalom sang imo kapihan. Correct, sir, no? So, when ito say na, ang atong galing pagtanom sa kape, no? Hindi natin pagpawayaan, kaya kinahanglan nila nga i-monitor naton. Labi na, sir, bisitahan sila kada adlaw because possible kung ang mga peste na to, kag mga ilaga na to ang nagauna. Isa pa gina, para ma-check and balance mo kung ano na kadamo ang halit sang pests and diseases kag ang rats, no? May mga pests and diseases kag rats. Ti kung hindi madala sa rats, ratatat, no? Ining human pest amo ang number 1 nga maurot sang kapi mo. Yes. That is why nga kung nanugon ikaw kag nakita nimo nga makabulig sa kapigadoon mo ang imo tanom nga kapi, so this time be alert, no? Be alert. Kinanglan nga imo na tagaan sang importansya ang puno sang imo kape. Correct. So, there you go mga kabiyanan, no? Mga aton mga listeners, no? So, ang kape nangin kabahin naging siya sa aton nga daily activities, no? Di ta mabuhi kung wala ta sang kape, sir, no? Kay pampabugtaw sa aton nga tuyo ng Hindi ka ang kape subong in all levels, millennials ka man, o kung professional ka man, professionals ka man, guramax ka man, or young old ka man, youngs ka na, ang kape subong patak na patak. Hindi lang kay hot coffee in cup, yes, may araw kita subong nga iced coffee. Iced coffee. Anytime, anywhere. Isang sir, ang mga milk tea natin yung Oo, may ara. may coffee na sila ng mga May coffee gel caramel, kita. diba? May mga caramel. So, depende subong. Kaya nga ito subong mga millennials nga nag-start sa mga coffee shops, naga-undergo na sila sang training nga simple barista, kanda kita sina sang simple barista, how to start coffee shops, how to gain your coffee, how to make 1 kilo profitable coffee to make stepping stone, no? From step 1 to step up, no? Parang at least kapi-kapi lang ni kung kabalo ka magnegosyo sa kapi, you can be a millionaire someday. So another thing pag sir, you are talking about millennial. Also sa atong mga retiring personnel, no? If you have the heart and the risk taker ka, you can go into coffee shops, no? Yes. Patukoy ka sa kapihan. Okay. Sa aton nga may mga edad-edad na, although nga ang kape by medical practitioner, siling nila ang kape mataas ang antioxidant. Yes. May mataas nga glutathione. Don't you know nga ang ugasip sang kape nga ginasala tapos nyo sala, mataas sang natural glutathione. Kung gusto ikaw magputi, i-banyos mo lang na for 30 minutes every day, after 1 week, maputi ka na. Wow. Katahom sa aton nga mga So, ang aton nga topiko subong kabay pa nga naka-encourage sa inyo no sa aton nga mga manguma kag mga ngisda tanan naton mga listeners nga ang pila ninyo da kapuno nga kape, no? Mangin source ina sa additional income sa pamilya. At the same time, ma-encourage naton ang aton nga mga pamatanon nga siguro magkuha sang kurso nga sa related sa pagkabarista, agriculture, no? agribusiness, yes. or kusawa sa India ka eskwela na gidya college, pwede ka mo may mga short-term course kita subong nga simple barista, TESDA, DTI, kag sa mga NGO subong, no? May ara kita nga mga barista training to start business in coffee. Okay. So sir, before siguro mag-end kita ng if you have queries, no? Paano kanila Sir Maritz, no? Si Sir Marja Manigyapo lang atong expert when it comes to coffee and cacao. Sir, pwede naton mahambal ang imong
cellphone number. Kung of course, pwede ka mo makasulat sa himo ka mo letter kung gusto niyo magpa-training sa kakao or coffee, no, sa Office of the Provincial Agriculturist. Okay. Okay. Kag ano mo lang, inyo na lang ibutang da nga Dr. Edmondo Raul Y. Causing, Provincial Agriculturist. So, state na ang inyo nga purpose, request. So, sir na lang na ma-forward kay Sir Marjo. But for you, sir, I would like to request nga ihambal mo sa ila ang imong contact number kung paano kanila if they have queries regarding sa coffee. Okay, so sa tanan-tanan nga mga farmers naton, sa tanan-tanan nga mga millennials naton, kag sa tanan-tanan nga mga kababayenan, no? Kag mga nanay sa puluyan nga subong sini gusto mag-assess kag magtimbang sa kapigaduhon sa aton pangabuhi subong, you can start your coffee shops, your coffee cup in the market bisan sa inyo lang balay. Kung gusto ka mo mag-learn sang ginatawag nga simple barista, so you may contact me at sa CP number 0966-734-3592. Anytime, anywhere, kung makontak niyo ko, mag-serve ako sa inyo all at any time. Okay. So thank you very much Sir Marjo for that wonderful nga topic for today, no, sa coffee and the perks of coffee. Okay. So sa liwat, madamo nga salamat sa inyong pagpamati. Magkitanay naman kita sa aton nga programa kadalagan sa agrikultura diri sa DYEZ Action Radio. Thank you very much, sir. Kag Salamat kid sa tanan nga pagpalamati kabay pa nga upod kamo sa kadalagan sa aton sinipagpangabuhi kag sa kadalagan sa aton agrikultura diri sa Negros Occidental. Good morning. Avance Negrense.